ang likom sang mga selyo 4. Bugna unos dos. Ang nauna nga selyo nga pagabuksan ni Kristo sa kalangitan. Kamusta naman kamo mga brother kag sister? Ari naman ako sa akon nga programa. Sang nagliligid ang aton topiko. Ang linukot nga tulunan kag ang kordero. Kag sa subong aton man pagabuksan. Ang nahauna nga selyo. Sang nagigad kinhumlad ni Kristo ang linukot nga tulunan kag ginhukas ang 7 ka mga selyo sa kalangitan. Ag aton naman inihibalaon kung ano ini ang nauna nga selyo kay may madaw pa kita nga mga butang nga mahangpan ka mahibaloan sa sini nga selyo. Selyo 1. Ining mga selyo nga pagabuksan ni Kristo sa kalangitan may kaangtanan ini tanan sa pagtuga sing tanan nga may kabuhi sa kalibutan. Ini tanan ginplano sing Dios nga buhi balaan kagamhanan. Sing wala pa natuga ang tanan nga mga butang nga imo makita sa kalibutan. Dala na ini sa plano sa Dios nga iya pagahimuon. Nga bisan pa ni si Satanas dala na ini sa plano sang Dios nga iya pagahimuon. Nga bisan pa ini si Satanas kang iya sumulunod. Nga ginpinanghulog dire sa kalibutan. Dala na ini sila sa plano sa Dios kun nga pinanghulog dire sila sa kalibutan. Kay ini si Satanas, may dako ni siya nga hilikuton sa kalibutan. Siya ang makasulay sa tanan nga mga katawhan katugawon sang Dios sa kalibutan. Kag siya man ang madala sa kalibutan, sing dako nga kagamo, kagarot, paginadnaway, pinatyanay, kag tanan nga sahi sing kalautan sa duta, kag iya dulaon ang kalinong kag pagidaig sa kalibutan. Kay ini nga selyo, pakita ka dire sa kada pahina nga may mga tawo, hayop, butang, kag mga duwag. Ini nagapahayag simplanan awon kag mga simbolo nga madalom kag mabudlay mahangpan. Kay ang kada isa sini may ara nga mga kaulugan nga mga madalom nga mo pagid ini ang mga paligbog sa una-una sing tawo. Apang sa dalayon ninyo nga pagpamati sini kag sa ulihimang paninyo ini tanan nga mga butang kung ano ang nahanabo sini kalibutan. Kag ini ang selyo 1 pagabuksan ni Kristo sa kalangitan. Natabo naman ini sang nagliligan nga panahon. Apang dapat aton ini balikan agon may balaan naton ang kaanuran sang selyo 1 hasta makalabot kita sa katapusan sini nga selyo. Agod na aton mahangpan ang tanan mahatabo sa kalibutan sa nagliligad ag sa palaubuton sang panahon. Ini malipot na lang nga mga parte sa pagtugas ng Dios sing tanan nga may kabuhi sa kalibutan. Kag diri kita mag-umpisa sa selyo 1 sing tanan nga may kabuhi sa kalibutan. Sa ginsuguran sang tanan ang Dios nagwa sa kalangitan nga nagalingkod sa iya trono. Upod ang iya mga alagad nga mga anghel. Agod iya umpisahan ang iya plano nga iya pagahimuon. Ining kalibutan nga atong ginapuy-an isa ini ka pinakamatahom nga iya ginpili nga mga planeta sa kawaan. Agod nga iya butangan sing tanan nga may kabuhi nga iya tugahon diri sa kalibutan. Ini ang kalibutan nga atong ginapuy-an. May madamo ini nga sekreto nga mga butang kag mga katingalahan nga hindi matungkad sing kinaalam sing tawo. Ang nagapabilin sing madalom nga palaisipan sing tanan nga mga tawo kag wala sing kalubaran hasta sa subong. Kay ang Dios na lang ang nakahibalo sini tanan. Bugna 6:1-2 ang nahauna nga selyo. Dayon nakita ko ang korderong nga nagukas ang nauna sang 7 ka mga selyo.
Nabatian ko ang isa ka apat ka buhi nga tinuga nga nagahambal sang tingog nga daw daguog karika. Nagtanaw ako, nakita ang isa ka kabayo nga puti. Ang nagasakay sini nagauyas sing pana kag ginahatagan siya sing isa ka korona, nagalakat siya. Subong isa ka mandadaog kag pangdaog. Ang puti nga doa nagasimbolo ni sing espiritu sang Dios nga Amay. Nagapakita sing iya masilaw nga kapawa kag himaya. Nagapahayag sang iya presensya. Ang kabayo nagasimbolo sing lakas sing panahon. Ang nagauyat sing pana nga nagalakas subong isa ka man naman ka mandadaog. Pangdaog sa pungsod batok sa isa ka pungsod. Magakadto sa malayo nga duog sang kalibutan. Agon nga manggubat kag manakop bilang isa ka mandadaog kag pangdaog. Ang magadaog amo ang pagkakoronahan kag siya ang magari sa panahon niya. Sang ginsuguran, gintugas ang Diyos ang kalingitan sa ang kalibutan, sadto wala pasing forma kag mahawan pa. Ang tubig nga nagatabon sa kalibutan kag nalito pagpasing kadurog, ang espiritu sang Diyos ang nagahulog sa ibabaw sang tubig. Nga mo ang naghatag sing kasanag sa madulom mga kalibutan. Dayon nagsiling ang Diyos makasanag, kag dayon may kasanag naman. Nanamian ang Diyos sing kasanag. Nga iya nakita, kag ginseparar niya ang kasanag kag kadulom. Ang tubig nga iya ginparte sa duha sa ibabaw kag sa idalom. Ang isa ka lugar nga ginatawag nga dagat, ang mamala amo ang duta. Diri kintuga sa sundo sa iya plano nga pagaymoon. Mga tanom nga nakatubo sa duta. Sing tanan nga sahi sing tanom. Ang nagapatubas sing tanan nga uyas kag nagapamunga ang Dios na namian sing iya nakita. Dayon ang Dios nagpahayag sa mga suga sa langit. Separar sa adlaw kagabi. Ang Dios nagtuga sing adlaw, bulan, kabituonan nga amo ang magaiwag sa kalibutan. Kaya ang kawaan sing una nalikopan pa ini sa kadulom nga wala sing kasanag kag wala sing kabuhi. Kaya ang adlaw, bulan, kabituonan wala pagintugas ang Dios nga amo ang magatag sing kasanag sa kawaan. Ang mga planeta nagaduta pa ini sa kadudulman kag wala sing kabuhi. Kag diri na nagumpisa kag ginhatagan sang Dios sing kasanag ang madulom nga kawaan. Nangin masanad tungod sing adlaw, bulan, kabituonan nga amo magaiwag sa kahawaan. Kag ang kahawaan natagad si kasanag kag kabuhi. Kag ang mga planeta nag-umpisa sa paghibo, paggiho kag sa paglibot sa adlaw kag diri na nagsugod sa mga inadlaw, tinuig kapanahunan. Ang Dios nagtuga sing madamo nga sahi sang buhi nga tinuga sa tubig. Napuno ang kahanginan sa mga kapispisan. Gintugas ang Diyos ang dalagko nga kasapatan sa dagat. At ang tanan nga sahi sa mga kapispisan ang Diyos na namian sang iya nakita. Nagligad ang gabi kag aga. Dayon ang Diyos na silen. Magapatubo ang duta sing tanan nga sahi sa mga kasapatan nga mga anta, talunon, dalagko, kag magagman. Ang madulom nga kalibutan sing una, katagaan sing matahom nga lalantawon, kag mga duag. Tungod sing adlaw, nga amo ang naghatag sing kasanag sa madulom nga kalibutan. Ang nasari-sari nga kasapatan, mga kapispisan nga nagalupad sa kalinan. Kag ang mga matahom nga mga tanom nga nagatubo sa duta, kag may mga nasari-sari nga mga matahom nga duag nga amo pagit ang nagpatahom sa kalibutan nga iya gintuga. Ang Dios nalipay sing iya nakita ang mga matahom nga iya gintuga. Kag ang kalibutan napuno sang kalinong sa silingation tungod kay wala pa sing tawo nga gintuga sa kalibutan. Ang nagagihos siningation gintuga niya nga maginhatagan niya sing kabuhi. Kag ang kalibutan nang isa na kaparaiso kon imo paminsaron. Tungod sing mga matahom nga iya gintuga, dayon ang Dios nagtuga sing tawo ka ang ginaton.
agod nga magagahom sing tanan nga mga klase sing sapat sa kalibutan. Nagtuga siya sing lalaki kag babayi. Matapos niya ang tanan niya sa kalibutan, suno sa iya plano ang Diyos nagpaway siya sing tanan niya iya ginhimo. Binbindisyonan niya ang ikapitong adlaw tungod kay ini inkabig ni isa ka pinasay nga adlaw. Amo ini ang parte sa pagtugas ng Diyos sa kalangitan kay sa kalibutan. Ang tawo ang pinaka-importante nga iya tugahon sa kalibutan. Dayong ginhimo sang Ginoong Dios ang tawo mahalin sa duta. Kag iya gid pangabudlayan sing duha kakamot kag iya ginhalungan agud nga min maayo kag matahong nga tinuga nga iya ginhimo nga mangin isa ka perpekto nga tinuga sa duta ka nagtuga siya sing isa ka kalalaki nga maambong kag mabakod nga pagkalalaki. Hindi sa ginasiling ni Charles Darwin, Mary ag Louis Leakey nga ang tawo halin sa amo. Kay ang tawo maambong kagkaanggid sa Dios ang iya nawong. Hindi kaanggid sing isa ka amo. Ang iya ginhuypan sa ilong. Agod nga maghatag si iya sing kabuhi kag ginatawag niya ini nga tinuga si Adan. Ag ini si Adan dito siya ginbutang sa katamnan sang Eden. Sing Eden. Agod nga iya mabantayan ka maproteksyonan ini nga tinuga. Ang Eden isa ini kaduog nga pinakamatahom nga lugar kay gintuga sang Dios sa kalibutan. Nga ginatawag niya ini nga paraiso. Apang bisan matahom pa ini nga duog nga ginbutangan niya kay Adan. Nakita sang Dios nga si Adan hindi malipayon sa sina nga duog. Tungod kay nakita ni Adan ang tanan niya sapat nga yara sa sulod sang Eden may mga pares nga ila kaupod. Ag siya wala sing may makita nga may pareho sa iya. Dayon ang Ginoong Dios nagsiling, hindi maayo nga nagaisanon ang tawo. Gani himuan ko siya sang kaupod nga magabulig sa iya. Agbakay gid siya. Gani ginpatulog sang Dios ang tawo sing mahamuok pagid. Ag samtang nakakatulog siya, kag ginkuha sang Ginoong Dios ang isa niya kaguso. Kag ginkipot kan dayon ang ginkuhaan niya sini nga gusok nga ginkuha sang Ginoong Dios sa lalaki ginhimo niya nga isa ka babaye. Agkaron dire naman kita sa kay Adan. Ginkuhaan siya sing isa ka gusog, agod nga himuon nga isa ka babaye. Kakaroon ng taon naton, kay ining tinugas ang Diyos na lalaki, ginkuhaan siya sing isa ka gusok, kag ginhimo sa isa ka babaye. Kag ining amo nga lalaki, kung ang ila gusok kulang isa ka mapareho sing mga lalaki nga tinugas ang Diyos, posible nga ang tawo nagalin sa amo. Pero kung kumpleto ang ilagusok, hindi pareho sa mga tawo nga tinuga, ang buot silingon ang tawo wala nagalin sa amo. Ang magabalik kita. Ag si iba gintuga,